Nagdangat na sa masobra 1,000 ka mga kaso sang human immunodeficiency virus o kung HIV ang na-record sa Social Hygiene Clinic sa Iloilo City Health Office. Ang pinakabata nga nagpositibo sa HIV sa syudad among 16 anyos nga nagabusong nga commercial sex worker. Sa interviewang Bombo Radio kay Dr. Maria Odette Villaruel, ang HIV coordinator sa clinic, yagin pahayag nga kalabanan sang nagpositibo sa HIV among kalalakinan nga nagaedad 25 to 34 anyos. Sa doktor, nagapanguna nga mode of transmission among male-to-male sex. Nagapangadawa naman ng sexual activity kaupan ng both genders, male and female. Kagikatatlo ang heterosexual kung male to female. Ginakabigman ni Villaruel nga magkaalarma ang numero bangod magluwas sa nagadamo nga kaso. Nagapabata man ang edad kagkalabanan sa ila ang estudyante pa. Magluwas man sa pagdamo sa HIV cases, nagataas man ang kaso sa syphilis kag gonorrhea. Kangod sini nagpahanumdom ang City Health Office nga mangin mahinalungon kag regular nga magpaidalom sa test. So tananada nga laboratories, both private and government laboratories, nag-contribute sa ina nga total ang 10770. Same with the national picture and the regional picture, mostly affected are males. Okay? And the age group usually mostly affected are 25 to 34 years old, followed by 15 to 24 years old.